Action Reports, first portion. Mayo nga ga Western Visayas, syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Yari kita sa Webes nga pagpangalagad September 29, 2022 mga kaaksyon. 87 dias na lang before pa man mag Christmas Day kag 94 days before pa man magtapos ang year 2022. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Action Reports, first portion. Karon nga adlaw mga kaaksyon, anong mga balita diri sa inyo sining palatuntunan? Well, sa balita lokal karon dugay-dugay sa Kapitolyo dalonta ining balita ni Aksyon Art Tayhupon abansing preparasyon sang probinsya batok sa dingge kag iban pa nga mga balatian ginmando sang gobernador. Action Reports, first portion. Kalakip man sa Bacolod City Government Center nga balita, City Legal Office mag-assist man sa mga tenants nga may balayran blaw sa pagtapos sang Setyembre 30 suro kay Councilor Celia Flor ang dira na guro sa Manukan, no? Nga kahapon ati under control man may nagtuhaw nga kalayo. Action Reports, first portion. Dalon tara karon dugay-dugay ang balita ni Aksyon Dale Salazar, samtang sa Nukpo naman nga balita balita ni Aksyon John Diaz. Moises Padilla PNP nagahingyo sang kooperasyon sa mga barangay officials bala sang banwa sang Moises Padilla agod nga masolbar ang problema sa insurhensya sa ilang nga banwa. Action Reports, first portion. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Irek Magbanwa, ini may kang tanan sa mga personable nga nagkawat sang salakyan ginpasakaan na kaso karnaping apisar nga ginaklaim sang pamilya nga may diferensya sa panghuna-una ang suspect. Action Reports, first portion. Klasang mga balita tagaron nasyonal mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa Department of Health kag iban nga mga government agencies ang nag-launch sang National Roadmap para mapasaka-saka gidmana ang kapasidad sang local manufacturers diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Kalakip man ining si Lorraine Badoy Blaho nga hindi connected sa OP and TFL-CAC. Ining ginpabutyag sa Office of the President or the National Task Force to End the Local Armed Conflict mga kaaksyon. Kay may mga nagwa nga information nga ining isertin Lorraine Badoy ang konektado sa among ahensya. Pero siling sang natungdan nga ahensya, hindi siya connected. Action Reports, first portion. Kag kalakip mga ini mga kaaksyon dalon taman karon ining pag nagasaka kunong COVID-19 sa pungsod ginbasol ini sang sa mga tao bla nga hindi magpa-booster shots mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Pila lamang ini sa ato sining nga balitaan sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports, first portion. Daligid lang kay antes ang situationer sa atong sining patrol si Aksyon Alvin Graba dugay-dugay hibaloon ta pagkatapos lamang sini. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Sai. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinenuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako mahulang ay Jimmy pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa ano. nagpadala siya ng Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang mabatian yung kung nadala kami kung kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagiko kay basta ko nadala lagi kami nga may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may maskila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade, Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45. Kamusta unta ng palibot sang syudad sang Bacolod ang ato sining patrol nagalagulag na sining mga inuras kay napa sining ni Aksyon Alvin Graba niya man ni Katika tadi sa merkado ho kag kunanong presyo sang mga balaklon mga kaaksyon yari ang countdown sang balita kag situational report sa patrol. Balita sa patrol. Upod na kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin.
Action Rex, mga pita. Oh. O kapin pagit ko nga rin ka sa tubang sang backup one bala Action Rex. Oo. Masadyahan ka na kay halos ang palibot subong sang Bacolod City Public Plaza sa kilid sang dalan bala halos kompleto na Action Rex. Ang ining mga kiosko. Gani, no? Kapon, nakalabay ko na sang hapon, kompleto na. Yes, Action Rex. The October 1 na sila ma-start man operation, guro. Tanan mo prong ibanda daw nagasugod naman? Correct. Sa may ara, abi ko gani kagina, siling ko nabayan sa bibili bala ang tubang sang backup one. Kay kagabi may gaplaster naman, pero subong nga kagahon daw sarado sila. So ano? Sarado sila subong. Ti normal lang na. Kaya ti way pa man bumalakal mo. Ti ang iba na daga pang plastar pa na. Way pa nag-operate Gani man Action Rex, no? Pero subong ya, may mga banda diri, banda dito. Banda dito. Bandaritas. May mga bandaritas na Action Rex. Kabatsyagan mo, pamatyagan mo bala daw fiesta na amat-amat, no? After 2 years na buhi ang maskara, ano ni gani, yuhom sa ano ni? Ang tema bla, daw yuhom kita, daw mo na? Oo, daw ibalik ang yuhom, ano ni? Anyway, Action Rex, no? At least, ang yuhom subong sa ibang mga negosyante, balik naman. Napangod Action Rex sa pagbukas man sa sining maskara. Duha na lang galikadlaw, duha na lang katulog. October 1 na. Mother's Day na. Buwas, no? Kuwan na lang balid duwa na lang ka tulog. Oo, duwa na lang di ka karon kag buwas. Webes ta subong pagkapit sa uno na sang kagahon may mga preparasyon na ang city government sang syudad angot sa sining pagbukas na sang Maskara Festival. May mga personalidad kag banda kita ganing nga makitaan by October 1 mo. Ay, gali ka. Diri na siguro, no? Isa na si Alvin Graba. Preparar. You know, kinanglan yun mabatian kung paano magkanta, perform, no? May mga banderitas na gali na sa area sang Station 1? Ara na Action Rex, no? Halos may ara naman kung malabay ka sa dalan sa Gonzaga, may ara naman Action Rex yung mga banderitas. Even ang dalan sa Gatuslaw. Wala pa banderitas ang atubang sa San Sebastian Cathedral kag portion pa diriya Action Rex sa atubang sa may dalan sa San Juan. Kunti diriya dampi sa may pagkato sa gym, way panabutangan, pero kung ya sa may building sa Negros Press Club, may ara na ng mga banderitas sa Action Rex. Although may mga na-ready na diri Action Rex, may mga banderitas nga way panigyan plaster formal, pagkato dito naman sa area sa liga ng mga barangay building. Way pa man siguro base amat-amat pa lang na. Yes sir, ginadantaw man naton gani Action Rex ang sulod sa kiosko. Way pagidya iban, ay pagidya siling biyang may mga ready na nga pang display. Pero ang iban diriya nga may mga taklog na bla Action Rex, especially may mga tubang nila ang inutangan na sa trapal. May aran nila siguro nga mga may mga stocks na sa sulod kag may nagakatulugan ni daguro may bantay na da. Yes sir, may ara na ang atubang sa San Sebastian Cathedral. Halos nakumpleto na ang ila sining mga baligya and just so happen nga sarado sa sining ang atubang sang Station 1 ano na may mga plaster naman na da nga mga kiosk. Yes, may ara na. Actually, ang atubang sang station number 1 may mga kiosk naman o kiosko naman. Ari na Action Rex, no? Na butang sana. Ara na may ara man na plaster. Pero ano na dahil mga baligya na da guro ya daw singuna ya daw mga ilimna na da mo. Oo, sakto sa una may mga ilimnan na lantaw gani siguro posible base duha pa kadlaw anti plaster dumduwa mo mga gamaoy sa ilimnan ginabutangan na nila sang temporaryo nga silda. Oo, container van, no? Container van bla? Oo, so
so far action na Rex way pa man no na butang diri, but anyway ang sitwasyon na karon na diri sa atubang o kung sa pinaka mga dalanon, especially if you are facing through may bag-up one, may mga pila na ka mga sasakyan ga plastar action na Rex, may mga tricycles kag iban pa natapos gilid ko gani action Rex kada sig nila butangan sang linya bala kung parallel line kitaan mo ni kunti kahapon ginaobra ni kadasig lang ato na to sa may lampuwas na itite ito. Gani, sige ko gani ay abo kada sang ilang obra ba tapos ang parallel line dos bala sa mga dalan kitaan mo ni ho. May ara na action na Rex kada sig ba kahapon way ni kay gin butangan na isang asfalto pero subong ya kada sig gin butangan na dayon sa mga parallel lines sining kan siguro kagabi pa rin nabutangan pero at least kahit paano maya naman action Rex no. Ang mga nagabiyahe sa sining kaagahon halin sa area sa Barangay Banago hilwan niya makalabay sa may dalan sang San Juan action Rex kung halin ka sa area sa Barangay Banago the same sa halin ka Barangay Bata, Mandalagan, passing through sa Rizal pakadton man diri sa San Juan at least hilway naman action na Rex nga maka labay sining kaagahon unlike kahapon nga daw of course nang iban kay tungod yang wala man sang abiso ng traffic rerouting sa pagkayo sining dalan. So para action Rex amo ni ang pinaka mga sitwasyon karon diri man sa area sa police station number 1 particular ang Bacolod City Public Plaza nga pabilin nga masyado gid ka tawhay action na Rex and at the same time ang masanag ng mga suga malakita malabayan diri man sa downtown area. Ang observation sa patrol of course mas the best gid kung nanikiraw inisyasyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat pinaksyon na Alvin Graba. Una palang tungay bukada sang balita sang patrol karon dugay-dugay. Aton hisayra naman ang mga blatter entry diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag iban pa sa probinsya sang Negros Occidental. Aton hibaluon na karon sa pagpanumbalik sang aton sining patrol, no? Daligid lang sa aton sining pagpanumbalik report na ni aksyon na Eric Magbanwa ini may kang tanan sa persona nga nagkawat malasang salakyan ginpasakahan kaso karnaping apisar nga ginaklaim sang pamilya nga may diferensya sa panguna-una ang suspect, no? Sa atong sining pagpanumbalik sa dili ginamang madugay. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining muragwagan. Madamo gid nga salamat. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba,
Magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, tagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok.
kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, irrevocable resignation ang ginsumitarya ini kahapon September 28 sa kay Mayor Benji Miranda sang syudad sang Kabangkalan. Tinanong mga personal nga mga rason sini mga kaaksyon ni Attorney Novero Jr. nga nag-resign ini, nagsumiter sang irrevocable resignation sa alkalde sang syudad sang Kabangkalan. Ato nang nahibaloon mga kaaksyon. Action Report, first portion. Direkita na yo sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa persona nga nagkawat sang salakyan, ginpasakaan kaso karnaping, apisar nga ginaklaim sang pamilya nga may diferensya sa panguna-una ang suspect. Police Balita. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Good morning, Action Rex. Report kay sa Bacolod City Police Office. Napasaka man sa Police Station number 8 ang kaso nga karnaping bato kay Dexter Estimado nga tumandok sang Purok Langka, Barangay
naragsan sakop sa Banwa sa Castillana. Kung imo aksyon sa padumduman, September 25 sa gabi, sang puwersang kaginkuha, kagindara ni estimado ang Honda Accord ni Rogimel Aurelio, 45 anyos, may asawa, nga residente sa Purok Pasiladyahon, Barangay 12, Siyudad sa Bacolod. Ini patapos nag-overheat ini sa Daran Araneta, sakop sa highway sa Barangay Tangob, kaginkuha ini puwersa sa supitsado, rason ko nga ini siya ang ginagas, kan naabtan dito sa tubangan sang Ako Housing sa Corporation Road, Barangay Alis, nga nagresulta man sa pagkastigo sa iya sa mga bystanders. Siya sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station No. 8 Axorex, ginbaton sang fiskal ang kaso nga karnaping, apisa nga nagka-claim ang pamilya nga wala sa husto nga panghuna ang sospitsado. Bali, na-inquest na siya. Napostro to ang karnaping case. Sa mga pamilya nga may differential pa una, dipinsa na nag-49. So far na-inquest man. So kung already ang natin suspect, breakta naman gaita, may bantay ng siya na pamilya ni. Kamusta ang kondisyon niya, sir? Breakta lang siya, formatay lang sa discussion. Pero nakakusas na siya sa sopa, sa discussion, sa kwalang siyudad. In short, sir, gibatong giman sa fiscal to ang kaso nga karnaping against sa suspect, sir? Oo, sir. May resolution na may probable cause para na i-poster ang kaso. May man, sir, kaya ang biktima nagpangisog mo siya sa pag-file kaso, no? Oo, sir. Kaya dato agad na rin sa kagat tapos wala ginuman ang papel kahapon gin-filing kaso. So, ano, sir, available niyang kaso, ya? Ang resolution sa fiscal, wala man siyang bail yung district na resolve lang siya resolution na may probable cause para i-indict niya natin na suspect sa kaso ng karnaping. Action Rex, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station No. 8, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni aksyon na Eric Magbanwa, sa iluhan tanay ang balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa kapulisan sa Banwa Blasang Moises Padilyaho naghingyo sang kooperasyon sa mga barangay officials sa Banwa sang Moises Padilla, especially sa mga nabukid nga porsyon agud nga maresolbar ang problema sang insurhensya sa ilang nga Banwa. Action Reports, first portion. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Sang Setyembre 24, Action Rex, ginaluthang patay sang apat ka mga armado nga mga kalalakian nga ginatudlo miyembro sang New People's Army ang isa ka active kafgu nga si Joselito Raboy, 40 anyos, sang sitio Kabayabasan, Barangay Montilla sa Banwa sang Moises Padilla. Kasamo na nga kaso patay gining si Raboy Action Rex matapos makaangkon sa madamo nga kapilasan sa iya naman nga lawas tugas ang pagpangluthang. And bangod man sini nagapanawagan na ang Moises Padilla PNP sa pagpanguna ni Police Major Vito Bose nga sa mga barangay official hindi lamang dala sa may area sa Barangay Montilla sa ibang pagig nga mga kabarangayan sa Banwa sa Moises Padilla binasa na bukid nga porsyon nga magkooperar gid sa mga otoridad ilabinasang kampanya kontra insurhensya. Pinagi aksyon na Fred Action Rex sa papadigayon sa Maricorida Information Dissemination Campaign kag pagpahibalo sa publiko sa kung ano ang mga advantages kag disadvantages so kung maayo kag hindi maayo nga mahatag sining mga rebelde sa election. Fred kay isunod diri kay Bose matapos naging patay si Raboy sa tong Setyembre 24 nagapit-apit pa sa mga pamalay dra sa palibot sang Barangay Montilla ining apat ka mga sospetsado kun ang mga naglutang aksyon na Rex. And sunod diri kay Bose may mga ginpang istorya pa digto ang mga suspect antes pa man natabo ang krimen kag pagkatapos mismo aksyon Rex. Wala labot sina do nakahibaton sa report ang mga kapulisan nga do nagasininggitan pa ini mga suspect matapos nila na kometer ang krimen kag daw may mga kaso sang pagpamahog aksyon Rex nga ila na baton nga impormasyon. And bangod man sini tiambal diri ni Bose para masiguro ang seguridad, ang katawhayan, ang peace and order abi dira sa Banwa sang Moises Padilla kinanglanon gid sang bulig sa mga opisyalis sang barangay sa pagpanguna man sang ilang mga barangay kapitan. And si Bose nagpahingyo man sa publiko nga sa tion nga may makit-an sila may bailuan sila abi mga kaso nga nagapangilkil o kung ano man nga mga sahi sa mga programa angot sa rebelde gilayon nga magpakig-angot sa kapulisan. Isa man sa ginako nato nga daw
may gapakon pa sila nga agwa pa sila istorya nga gapamahog sila. So but unconfirmed pa kay ang dialect man ginako naton kung ano paano gipagkahambal aman mo kay ang oriental side may mga side man diri sa atong area ng mga Cebuano speaking na. Okay. Yara man Ilonggo, mo na isa man ang ginako naton but ang ginapanis ga pang pang lakaton is ga pang yaw-yaw pa ang mga suspects natin. Yun, isa pa na sa ginagawa natin, no? And we are hoping na para matap na yung mga crime na musini sa PNP this is a pure murder eh. Hoy, sa tutulan ng mga kaakson sa mga mahilig dira magigop sa mainit nga kape kon kagahon basta kape. Isa lang ang aton gina-endorso sa inyo sa Nokpo. Ang kaakson nyo, Akson John Diaz, una sa balita na sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kaaksyon, sige sa pagpanumbalikta karon dugay-dugay. Balita naman sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa City Legal Office Blaho. Mag-assist kuno sa mga tenant nga balayran sa pagkatapos ang Setyembre 30. Sunod kay Councilor Celia Flor ang sa Manukan Country siguro ning obligation or balayran sang mga tenants. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ma-recap na isang resulta sang Small Town Lottery, mga kaaksyon. Yari ang resulta kahapon sa first draw 22-23. First draw 22-23 kag sa second draw 34-31, 34-31 kag sa third draw kagabi ini mga kaaksyon 22-4 liwat 22-4. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa Iluanta naman ang Lotto resulta, Grand Lotto 655 kagabi kag Mega Lotto 645. Yari na ang Lotto result. Why sa gyapon sa naka-winner or wala sa tagdaog sa jackpot prize nga 224 million something, no? 224 million 290,000 pesos 71 and 60 centavos, no? Dako gawa ni sa 655 winning combination is 54 11 26 46 33 and 51. Liwat 54 11 26 46 33 kag 51 sa 655 kag sa ato sini nga Mega 645, no? Mga 8.9 million pesos ang jackpot prize pero wala sang winner, no? Sa winning combination Yario 9 25 34 16 31 kag 22. Liwat 9 25 34 16 31 and 2. Yari na ang Lotto result. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga
mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilin. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo,
Apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, ini may kang tanan sa City Legal Office bla or CLO mag-assist sa mga
tenants nga balayran sa pagkatapos ang Setyembre 30 suno kay Councilor Celia Flor. Yari ang kaundan sang balita. Balita City Hall. Upod na kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bago ang Action Rex, ginpahayag ni Bacolod Councilor Celia Flor ang chairperson sang Committee on Market nga ang Bacolod City Legal Office na ang magapatigayon sang assessment sa pag-abot sang Setyembre 30. Muna siya ang deadline sa pagbayad sang mga tenants sang ila sining arrears o kon utang sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Councilor Flor nga sa iya sining initial nga datos sa Action Rex, may 3 na sa desosyate kami mga utang ang naka-fully paid na sa syudad. Nagpanugyan si Flor sa mga tenant nga magpadulong sa City Treasurer's Office para sa compromise agreement. Pero suno kay Flor, posible nga kung makitaan man sang syudad nga nagagiho ang mga may utang para magbayad, may posibilidad Action Rex nga tagan sila sa extension tubtob Desyembre 2022. Kung madumduman sadto nagpahayag na si Bacolod Mayor Albi Benitez nga tubtob lamang sa Biyernes nga adlaw Setyembre 30 ang deadline sang may mga utang kag kung hindi makabayad sila ang magabiya sa pwesto kag i-auction ang ila nga pwesto. By September 30, i-check kung sino itong naka-kwangid, no? Ang dako balay nga naka-collection na bayad, kag amo na yung daw safe bimas siling hindi pagsarahan, no? So ang City Legal na naiya ang ma-assess by September 30. Nabatian na si Bacolod Councilor Celia Flor. Mag-switch na kita sa life extension ni Coffee Mix, ang pinakauna nga kape nga mayara sa Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Iulay hununtang balita ni Action Art Tayopon sa Bacolod City or sa Kapitolyo Provincial, no? Siya na temporaryo abansing preparasyon sang probinsya batok sa dingge kagiban pang mga balatian ginmando sang gobernador sang probinsya. Balita Kapitolyo. Yari ang kaundan sang balita ni Action Art Tayhopon. Action Art. Good morning, Action Rex. Ginkalipay ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang ang positibo nga resulta sang kampanyang ginhimo sang probinsya batok sa dengue paagi man sa bulig sa mga LGU, health officers, mga opisyalis sa barangay kag katapos ang media. Sulok kay Tumimbang paagi sa wala untat nga information and education campaign. Nagnubo na sa karon ng kanamuon sang kaso nga ilan na record sa bilog nga probinsya. Dugang pa ni Tumimbang apisar sini nga sitwasyon. Nagpagawa sa gihapon sa mando si Governor Bong Lacson nga dapat padayonon ini nga programa kag inisyatibo agud hindi lamang ang problema sa dengue ang matagan sang nagkaigo nga kahandaan kundi lakip na ang iban pa nga masay sang masakit. Kung panahon na ta, right now we have only I think 78. Hoping nga muna it works, no? It works. Ang role nyo sa media kang nga mon nga dengue caravan during this time libot din kami we spend time sa mga LGUs, no, launching sang dengue caravan. I think the epekto gid man siya, no? But we are not doing this amo lang ni the plan of the governor
is to do this 1 year ahead to prevent some absurds naman for the third year. So at least advance na task mo. And I hope we can make this a habit na lang para hindi lang dengue ang ma-address na but other diseases. Mga vector-borne diseases, as I say. Even leptospirosis. Balita gikan sa Provincial Capital. Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kinakson Artay Hupon sa Bacolod or sa Kapitolyo Provincial. Karon galing adlaw dira sa Banwas ang Morsya, may bakunahang bayan nga patigayunon dira. Siyempre, may programa at 7:30 sining aga, may start sang karaban, no? Pagsugod sang programa kag tiara mandira sanday Gobernador Eugenio Lacson, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, Doktora Maria Sofia Pulmones, no? OIC Assistant Regional Director kag Attorney Chared Mercado Grande, Undersecretary for Health Regulation Team, mga kaaksyon. Kag si Dr. Kenneth Ronquillo, Undersecretary for Health Policy and Infrastructure Development Team, ara mandira mga kaaksyon, no? Likewise, ang iban pa nga mga dinapit nga bisita sa sining programa, si Honorable Congressman Gerardo Balmayor, no? Sang First District, si Honorable Congressman Alfredo Marañon III, Second District, si Congressman Jose Francisco Benitez, sang Third District, si Congresswoman Joliet Ferrer, sang 4th District, Congressman Dino Yulo, sang 5th District, kag Congresswoman sang 6th District, Mercedes Alvarez, mga kaaksyon, no? Inakaroon ng patigayunon dira sa Banwas ang Morsya, Bakunahang Bayan Special Vaccination Days, mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 ang aton oras. Daligid lang, balikanta karon dugay-dugay ang balita sa Patrol Web. Action Alvin Graba, pagkatapos lamang sini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan yung brand. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan.
Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno
bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming pag Kay dos na nga ton oras mga kaaksyon. Sige, sa iluhan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon na record sa mga kapulisan ta. Hibaloon ta kung anong mga balita nga nagtuluhaw makaligad ang pila ka oras mga kaaksyon sa patrol nga balita. Balita sa patrol. Aksyon Alvin Graba, Aksyon Alvin. Aksyon Rex preso karon sa custodial facilities ang Police Station number 6. Ining 51 anyos nga amay matapos nadakpan through bypass operation na kagabi sa Purok Cadena de Amor Barangay 29 diri sa syudad sang Bacolod. Ining na aresto ang ginkilala kay alias kay Marciano Marchan alias Nonoy nagapuyo sa Purok Cadena de Amor sa Barangay 29. Din si Marchan Action Rex ang naaresto pagi sa joint operations ni siya sa Special Operations Unit sa kagang PDEG o kun PNP Drug Enforcement Group. Pero sunod diri kay Police Lieutenant Dax Santillan ang lead unit sa bypass operation amo ang Police Station number 6. Now sunod diri kay Santillan si Marchan ang ginakabig man nga street level individual pero akto gid nga nagbaligya sang isa ka heat sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu. Nagaserbi ni siya Action Rex nga by basta item sang ginusisa sa mga kapulisan na recover pagid sa iya ining 8 ka heat sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu nga yara mismo sa iyang posisyon. Ginabulubanta Action Rex ang siyam nga mga ka-recovery o kung siyam ka plastic sachet sang na-recover sa mga kapulisan kayara sa 15 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price 102,000 ka pesos. Karon si Marchan ang nahunong karon sa custodial facility sang police station number 6. Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio ang maning pinakamaayo nga suplemento batok sa infeksyon dulot sa bakterya kag virus. Sa inyo pag-inom sang D3 Bio matagad daw, makasiguro ka nga protektado ang kada cells
sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa bahin sang patrol, no? Sige, sa mga kaaksyon ta kay Ray Flores Barriuga may lang pagpamate dira sa Barangay Pandanon DSB sa kay Gloria Moscosa Flores, no? May nga galang Madam Gloria sa kay Elvira Hilogo and sa kay Carl Kenneth Caniete, no? Gatamyaw lang sa kay GC di lugar sang Asinda Lulubkon kag sa iyang magulang nga si Laika May Caniete, maestra sang Ibi Magalona National High School, no? Halin sa kay Carl Kenneth Caniete. Elizabeth Gamala, Barkit Tribe, sa kay Stella Pahilanga Cesar, no? May lang pag-monitor Stella Pahilanga Cesar. And Lunisa Elvan Buena ga monitora sa Barangay 35. Happy birthday kuno sa iya sininga apo nga si Kyle Terence Elvan Buena, ika-15 nga kadlawan. Thank you so much kag happy birthday sa kay Kyle Terence Elvan Buena. Court Nathaniel de la Torres dira sa Central Mao, no? Ters Vergara Sancho, Michelle Sayo Gimiroy, Jonalyn Ninyal Di Crepito, may lang pagpamate, Richard Malayang from Barangay Hagimit, La Carlota, no? Evelyn Pumasino, may lang pagpamate, Criselda Balindis Iman, no? Criselda Balindis Eman, Linlin Nobera, may lang pagpamate, Emmanuel Miraflores Cuales, Marialyn Bilar Hacolbe, Lumbo sa Sitio Banderahan, Barangay Trinidad, Syudad sang Gihulngan. Ayos, dagang salamat gid, no? And Idilaos may lang pagpamate kag si Nanay Isabel dara sa Victoria. Sa Armando Cabanag may lang pag-monitor sa Palaka Norte, Polopandan, no? Milili Oligo, salamat gid. Angela Liarte Gayondato, may lang pag-monitor Imbong Jocampo kag kay Cap Vito sa kag Barangay Council ga monitor, no? Jo Fretz Francisco, no? Ga monitor dira sa Barangay Bugang Tuboso, Negros Occidental. Tamyaw lang pamilya Pusaga sang Manapla, Negros Occidental kag pamilya Misiyasa sa Hinigaran man, no? Rodney Ismaya, may lang pagpamati, happy 16th birthday kay Rosel Ann Ismaya, no? Okay. Kag Art Tandoy, may lang pagpamati, Art Tandoy, dira sa Banlag, dining Banlag ni man. Mary Joy Victorino Flores, salamat gid. Tamyaw lang sa ilan Mama Mary kag Papa Robert Flores ang Barangay Karulan, Kabangkalan, no? Melvin Finyafel, Joe Mongcal Torilla, Louis Aldas Senior, no? May lang pagpamati dira sa Villamonte, Tolitong Yulo, kagawad sa Barangay Villamonte, si Tolitong Yulo. Ay puertia. Louis Aldas, salamat gid. Lalaine Grace Ibarra, salamat gid Lalaine Grace Ibarra and Morning Mandira. Ruby Argente de la Luna, may lang pagpamati, no? ETG Hilarso, no? ETG Hilarso, correct ni ETG. Ayos, salamat gid sa cafe. Ay puertia. Connie Laparan, salamat gid dira sa DSB. Ayos. Vanessa Mayo, mayong agalang Vanessa Mayo. Otay Benedicto, salamat gid Otay Benedicto. Jory Montiliano, dira sa Barangay Vista Alegre. Salamat gid Barangay Vista Alegre. And Mario Olvido Acuesa, salamat and good morning lang sa inyo dira. Action Reports, first portion. Sige, daligin lang mga kaaksyon na san bayan ay matagtapin ka mga commercials karon dugay-dugay dugangan tang mga information pagkatapos lamang sini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang ang mga bayo do trapo gid siya.
Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Ay 9 ang aton oras mga kaksyon. No? Do kalangalang na ta sa orasan ta mga kaksyon kag karon sa aksyon hotline na ining bungguan na iblang nagluntad dito sa National Road sa Barangay Old Sagay City, Negros Occidental no. Tatlo ka mga motorsiklo ning nagbungguan ay reportedly isa ang patay sini mga kaksyon. Grabe man nga mga aksidente no, ano maning nagkalatabo sa ila to yaman. Action Reports, first portion. Sige, kailangan na ta sa tempo. Dari sa ato sining pangalagad na standby na sa aksyon na Balitang Bayan numero 1 upod kay aksyon na Boy Duran kag aksyon Eden Abuso. No? Mabatian dugay-dugay. Salamat gid sa inyo sining pagkigupod mga kaksyon 87 days before Christmas Day kag 94 days before paman magtakop ang 2022. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong, maayong aga sa una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.